Sa nagapanguna nga balita, pila ka mangunguma nga naghingagaw sa third cropping, problema ang kakulang sang tubig. National Irrigation Administration ginapanghandaan naman ang posibilidad ng strong El Nino. Si Julius Bilacaol nakatutok. Nagatululupad ang mga motor sa siningabahen sang sapa sa Barangay Bantod, Fabrika, Dumangas. Ang mga ini ang ginagamit sa pagpasuyop sang tubig nga ginasupply sa mga talamnan sa tupad lang sini. Mga napulo ka hektare nga humayan pa ang wala na ani sa among lugar. Humalin sa pagsabog sa third cropping, nagasalig na lang ang mga mangunguma sa pagpasuyop. May irigasyon man sa katupad sini nga barangay, apang ang tubig, hindi makalabot sa ila talamnan. Bangod sa gasto sa diesel, wala na ang mga ini nagalaom nga makaginansya. Bisan ano lang sir, magtunga ta patas-patas lang ti, why na siyang mahimo mo. Kaya kung pabayaan mo, wala kang nagitbulon. Humalin sa Marso, tubtob sa mga Abril, pila ka river irrigation system sa temporaryo nga ginpasiradhan. Magluwas lang sa mga halaor RIS nga nagaserbisyo sa Dingle, Putotan, Barutak Nuevo kag Dumangas. May pila sa mga ini ang pagabuksan sa Mayo bilang preparasyon sa first cropping. Apang magluwas ini, ginapanghandaan man sang ahensya ang ginalauman pagluntad sang very strong El Nino. Magluwas sa pagpaninlo sa irrigation canals para tayuyon nga makailig ang tubig. Ginatunan man ang pagpatuman sa scheduling. Say for example, ang ining area, hamoning for this week, hamoning mapatubig lang. So the other week, dito naman sa isa, so on and so forth. No? Sang damlag lang ginsuhestyon sang grupo nga Philippine Movement for Climate Justice sa gobyerno nga magdeklarar sang National Climate Emergency. Ini ang kasunod sang drought nga nagaka-eksperyensyahan na sa pila ka bahin sang Luzon. Wala pa sa sabatang gobyerno kaangot sini. Apang kun matigayon, nagalaw ang mga mangunguma nga makabenepisyo man. No, basi kung natagan mo tiyadi pa sa mangungumaman di sa amon kun. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.